serbisyo ang mga traffic enforcers ng syudad nga Nagahigko sa Imahe sa Public Safety and Transportation Management Office. Sa interview kay Pstmo Head Jeck Conlu, ginpahayag sini nga kasubong sang luyag ni Mayor Jeck luyag man sini nga kakson sa serbisyo ang mga personnel sa opisina nga nagahimo sang sala kag Nagahigko sa Imahe sa mga traffic enforcers sa syudad. Suno pa kay Conlu, tuman kadamo sa mga maayong nga traffic enforcer sa syudad sang Iloilo, kag sila nga kadalahig man sa mga pilang-bilog nga hindi tampad sa trabaho kag wala nagaubra sang husto. Dugang pasang natungdan, tiun nga madakpan kag mapamatudan nga wala ini gaubra sang hindi maayo, ipatuman gid ang one strike policy nga mando sang alkalde nga ginapatuman man sa iban nga mga opisina sa Iloilo City Hall. Ini si Kabanderang Jean Padasas nagabalita sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.